sulubon ang kapistahan sa imong alagad nga si Galing Maria. Makaron amo niya sa ulog ang iyang adlaw nga tawhan, ang simbahan padayon nga nagahatag sa dako nga pag-hospitar kag sa dako nga kalipay dira sa iya nga kinabuhi nga maka-inspired sa tanan nga mga katawhan para sa pagpalingkod sa amon nga pagtuo. Kabay ang maayong halimbawa ni Maria, amon niya sundon, amon niya kami mamahimo nga matinud-anon nga mga alagad ni Kristo. Sa ngalan sa iyong anak, Kristo. Amen.